Ginlubong gilayon kahapon ang wala makilalaan nga lalaki nga nasapuan patay sa guwaseng isa ka building sa Bacolod Reclamation Area sa Barangay 10. DSSD nagkumpirma nga isa ka badyaw ang biktima. City Health Office nagpanugyan nga RT-PCR test ang tanan nga badyaw nga yari sa syudad tungod yara ang risgo nga nalatnan sila o kung sila man ang makabulig laptas ang coronavirus. May report si Yasmin Pascual Dormido. Wala sang pamilya nga nagclaim kon persona nga nakabulig sa pagkilala sa lalaki nga nasapuan patay sa guwa sang isa ka building sa Palangka Road, Barangay 10, sa Bacolod pasado alas 12 sang udto sang Miyerkules. Gani sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, wala man ma-autopsy ang bangkay. Hindi mapatod ang gintunaan sang iyang kamatayon sunod sa spokesperson sang Bacolod City Police Office. Kag sa tunga sang COVID-19 pandemic, kinahanglan man mas doble nga maghalong ang mga nagaresponde sa mga insidente kun sa diin may yara sang patay. Sa blotter sang pulis na butang ang ginapatihan may diferensya sa paminsaron ang lalaki. Wala siya kilas. Mga victim sang mga pagtiro or stabbing, much better na sa mga ginadispose naton instantly bangod na sang pandemic na ito, bangod na sang virus. We don't know na basi sa imat ng biktima sang COVID-19. Ginkumpirma naman ni Pasita Teros ang Department of Social Services and Development nga badyaw ang biktima pero sunod sa iya wala sila sa ngalan niya. Nakatambong pagani ang amo nga persona sa meeting nila sa mga badyaw nga yari sa mga dalan sang Bacolod. Sunod kay Tero, ginabulubanta naglabot na sa masobras 10 ta mga badyaw sa Bacolod. Ginpadangat niya sa City Health Office ang kabalaka kagkahangawa nga mahimo nalatnan, malatnan ukon makabulig man sa pagpalapta sang virus ang mga badyaw. Gani sunod sa iya, iga RT-PCR test sila sang CHO. Sunod sa DSS, didamlag pa ang iban sa mga badyaw ang nahikot na nila nga makapauli kuntani sa ila mga lugar. Ugaling ang problema naman sunod kay Tero, ang mga pagkalapot sa boundaries ng Oriental kag Occidental, hindi man sila patabukon. Problemahan para amon kay gambal sila sa amon nga tiambal nyo, paon nyo kami, ipapulion nyo kami sa hulo, tingaaw, wala pa kunugi ako. It's because nga ang negotiation between Negros Oriental and Hulo Sulo, ang ila to yung government ang nag-negotiate na isugaton sila sa Sambonga. Wala na namon mapalo up subong tungod sa kadamuon man sa ubra, wala namon. I-feedback ko na lang sa DILG. DILG naton, amo nag-coordinate dito sa may Negros Oriental. Meeting namon to, hambal ko, basta may i-provide ang syudad ni Salakyan. Ang idulong, gid sa Dumaguete, mo naton, lang agin pa sa Kaita, pero nagbalik kay tungod hindi pagpapalampuason sang order. Sanding sa record sang CHO 30 na ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa syudad. Ang pinakaulihi isa ka 18 anyos nga lalaki nga locally stranded individual gikan Cebu nga pumuluyo sang barangay Handumanan. Nag-abot siya sa syudad sang Hunyo 12 gikan sa Tabuelan. Samtang 19 na ka mga pasyente ang nag-ayo sa balatian as of June 25. 8 na lang ang active cases nga say asymptomatic o kung wala sang sintoma sang COVID-19. Yasmin Pascual Dormido, ABS-CBN News.